ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bombo, Castor Nation, alam nyo ba sa very controversial country na North Korea, ibang-iba talaga ang pagdiriwang doon ng Pasko, bagamat opisyal namang pinapayagan ng pagiging Katoliko ay maaari kang makulong o mapatay dahil sa pagiging isang Kristiyano. Kaya't nagkikita na lamang na palihim ang mga Christians sa North Korea at pasikretong ipinagdiriwang ang Pasko doon. Sa ating Christmas countdown, 50 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kamatayin mo kami nato sa News Center sa ato sa Bombo Network News sa mga nagapauna, mga labas ng mga balita, gindulong sa inyo, balita national kag balita iya sa luwasang pungsod. Pagbalik niyo panatuntunan, balikan naman pila naton ka mga lokal nga mga report, of course, ining reklamo, yamo sa isa ka babae, batok sa driver, sang isa iya ka public utility jeepney nga tigin pakahuan sa kadamaan sang mga pasahero. Of course, gaantay ka na pagtabod ng DepEd order, DepEd memorandum, nga nagapahayag nga ang mga teachers, hindi na ko pwede maka-communicate, hindi na pwede nga chika-chika or maka-istorya sa iya mga estudyante, outside sang school premises. Ay titaw to reaksyon kinato sa isa ka teacher sa report sa News Center. Hindi kadamo sang dapat nga gaanda pagtamod, kadamo sang dapat na tutukan ato Department of Education mga muni nga mga order mo anong purpose ni para hindi ko na what again sa intimate relation ay why pa ya sadto unap may nakatabo na may mga ara intimate relation ang isa ka estudyante isa ka teacher tika mga muna ilan naman yung mga personal na importante mas marami ang komunikasyon why blas ang communication gap in between sa teachers kag sa aton nga mga estudyante kiti ginakabig talaga mga teacher aton nga second parents di bla kung ang isa ka estudyante hindi makapotwa sa niya problema balatsagon sa iyang parents, kakadto sa teacher. Dito kapotwa sa niya problema, una pa ko sa kabalo ganing manudlo sa problema sa isa ka estudyante sang sa ginikanan mga kaimanan. Bala man limit ng aton nga teacher, bala man lang ilang limit, kundi dasta importante, tiyara gyapon yung exist ko sa gwa man o kung sa sulod sa eskulan, nag-exist na tawag nga student and teacher relation mga kaibanan. Nabla kong doktor kang pasyente, di ko magwa ang doktor sa hospital, why na sa kinamatarong, why na sa koneksyon, hindi na pwede makakontak iyas ni pasyente, di po sa mala, daw mo mala nagrelasyon, di kung ga-exist mo nagyapon yung patient kag doctor relation, di ba? Siya, Dok, mapakonsulta ko din si mo, kaya doon nagbalik naman ako nga balatian ako. Di ba? At si Dr. Okay, di? Siya, di ba konsulta ko na mo, kaya mo na ba? At sa mga teachers na mga estudyante, mo nagyapon ang sistema, tinga nung do kalayo sa ning order ng DepEd order number 49. Sige, gahanta na karon duga nga pagtamod pagbalik siya panatuntunan, bombohanay sa udto makali lamang pinagka mga importante nga mga pahanumdo. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program,
Bombohanay pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program. It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program. Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombohanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang Balik din mo palagay si Platong Tuna na Bombo Hanay Saudo, sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligastak na nga alas 12 sa udto mga kiminana. This time ko ang tabalgata report ipo mo Carla Defensor ng reklamo, no? Ining isa ka babae nga nagpadulong diri sa stasyon sa Bombo Radio Bacolod para magreklamo batok sa isa ka driver sa isa ka public utility jeepney, no? Sunod sa complainant nga nahuyan siya sa sining hindi manami nga mga tinaga nga ginhaboy sa iya sining driver. Santa nga nagsakay sa jeep, upod iya sining bata, upod sining iya amiga, kag pila pa ka mga pasahero sang nasambit siya nga PUJ. Kaya sa team, kasi
Hindi man tanan ha, dama man kita kilala ng mga driver sa mga pamati, driver sa mga pribado, driver sa mga pampubliko ng sasakyan naton. Amat sa tabla dapat kung driver ka, publiko nga tubang mo, ang courtesy mo dara, gyapon, ang imo bla respeto sa driver. Of course, may pila kay may lisensya siguro. Ang kung hindi ka sigurado, hindi ka magaboy sa matinaga, kahit ikaw nabuyaw na tilaga, hindi mo na mabawi pa ang kasakit nga natuga, bisan pa magsore ikaw, or ka sa pasayro, o mangayo ka sa pasaylo, sa mga natungdan, kaya nakabuhi ka na tilaga, hindi na mabawi mo. Masakit na, especially ko nang ginabuya mo sa istorya, inosente, sa sinaang bagay, masakit niya, mahuyaan na siya. Basi ba kiniban ati, naman siya, sakay mo sa jeep po, basi mapalusot naman siya. Kaya mo na kung tensyon sa payag sa driver mo, daw gwa ko nung siya nagapalusot, hindi magbayad. Wala ka nagbayad, pag gapangayo pa sang gapangayo pa sa sang sinsilyo. So nasa babae nga niya, nagbayad ko yan, may kwarta ko, hindi ko yan malaing ang tao nga kangay si Ibandra. Di ako na reklamo niya kaya ginpakahuan siya o nahuyan siya sa ibang mapasero, sining ginimo sa iya, sining driver. Aring report, sino ning complainant, sinong driver. Aring sa pagkaliang report, upon siya kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, Kimin. Yes, Bombo Dennis, sa 32 anyos ang nagpadulong sa police station police station na 2 Bombo Dennis para i-report ng isa ka driver Bombo Dennis ang PUJ Banago Libertad ini Bombo Dennis nga driver ako nag-drive sa jeep nga Banago Libertad nga ini siya Bombo Dennis so ginambalan ako ginyaw-yaw ini siya sa isa ka driver so suno kay Maria Eva Esguera kung si Eva Esguera Bombo Dennis amo ini siya ang taga-reklamo so Bombo Dennis nagsakay ini siya sa jeep ko po niya sininga bata Bombo Dennis ang naging kuha niya iya sininga sinsilyo sa driver. So, ang driver naman niya, Bombo Dennis, naman niya napunggan, nagpangakig, ini siya Bombo Dennis, ginyaw-yaw, akong ginyaw-yaw, ini nga pasahero, kay tungod nga nagakuha lang sa sinsilyo, pero wala nagaplite, Bombo Dennis. So, amo ni Carla? Bombo Dennis? Sunod sa driver o sa base sa driver, nga ining complainant, doon nagakuha na ba, ining nagapalusot bla? Yes, Bombo Dennis, kumbaga daw gapang scam lang, wala nagaplite, nagakuha lang sa sinsilyo. So, may haraman ginabang Bombo Dennis, no? Pero ini siya lain nga tao ang iya siniya nga yaw-yaw ni sino ni Jobert Malaay amo ini siya ang driver sa Banago Libertad Bombo Dennis so ginyaw-yaw lang nga ti nagwa nga naglain ini nga si Esguera kaga nahuyan gid ini siya ti pila nga daan kabilog ang sakay sang PUJ Bombo Dennis o kung sang salakyan tinahuyan gid ini siya sa kaupod man nga mga pasahero pero ini Bombo Dennis grabe madamo ini sang ginhambal ang driver ang ginhambal diri mga dip kamo mga kawatan kamo mga diskartidor tawgon nyo pa mga baabanan nyo kay bukanay kami ulo na amo ang ginhambal sang driver kag didto man naglain ang buot sinisa nga pasahero Bombo Dennis ngin kagtuan niya ini sang parking na o ko nagrahi na ini nga salakyan ginistorya niya diri ang driver so na pasensya sa iya Bombo Dennis kay kiti ang kahuy-anan bala nga nabilin sinisang driver kag sa pasahero Bombo Dennis so ini do ka serve na lang ini nga lesson man sa mga driver nga hindi kay hambal sa iban nga wala lang man niya sang hinimalan o kung kabalo bala sang natabo o kung may ara ka nagaling nga experience nga na natabo sa imo pero hindi mo ya pagparehuson tanan no ibaloon mo kung sino ina kag tandaan mo kung sino ina para at least nga ma-aware mo ma-report mo kung sino ina nga tao nga gahimo sina Bombo Dennis para iban man nga driver hindi man maka experience sang na-experience niya Bombo Dennis so hindi man niya pag tananon Bombo Dennis kay hindi iya tanan no nga gapang baldog gapang into Bombo Dennis so Bombo Dennis pamatian pala naton ang reklamo ni Eva Esguera.
Dalangge. So, mamadali. Ariyo. Ibas, gira, bombo, Carla. Yes, mareklamo ko ni siya nga driver, sir, kay pakadto kami gapon sa downtown. Nagsakay kami siya. Tinagplete kami sang ako miga, ako kag ang isa to ka babae 20-20, tag 20 kami. Tiyan nga kuwaon na namon Cecilio, sir. Ginbuyayaw yan na kami todo. Nakuno kawatan kami, diskartidor. Mga diputa kami kuno. Naghipos lang ko una. Sa uli nga labot na kami to dampi sa may Pure Gold, nagpagasolina sa sige yagi kami Japon bulay. Yung mga diputa kamo ha, mga kawatan gi kamo ha. Awahon na naganikita namon kulang pa ni pang gasolina, mga awat pa kamo. Mo to nasabat na ko siya, sir, nga nagamba ko nga nung tadlo nga mambala nung ang tao nung nga imo honong. Piyo mambala ang tao ko sino nanaya sa imo kay wala man kami may ginakawat. Paano man kami mangawat kay ari kami sa likod mo. Sinabat niya ko nga bisan tawgo nyo to mga bana nyo kay bukanay kami ulo. Tinagipos na lang ko, sige yagi jami Japon bulay, sir. Baya mga diputa gi kamo, mga kabalit, mga kawatan gi kamo ya mga kabalan gi kamo. Mo ya sige yagi Japon ang balsamon. Sa uli nang bako nga nung sa may Plaza Mart lang kami nung lugar lang kami dalihog Pag naog na mo niya, sir, kisinggitan niya kami, sir, nga timanaan ko na mga tsura niyo mga diputa kamo nga mga kawatan kamo ha. Amo nang hambali sa amon si Malaay Jubert mo niya ngalan ng ginatag sang tagiya sang driver sang jeep. So, nakakitalay ka mo sa driver? Oo, kay ginkaduan ko sa kagabi, sir. Sa din? Sa may Sibukaw. Sa grahe? Oo, sa gingrahian niya. Kaya ano sila na inyo? Pagkita ya sa akon, sir, wala pa ko kambal, nagambal sa ma'am. Aday, pasensya alang giko, day. Pasensya alang giko, tiyamba ko siya din ang tagiya ni Nong. Bako din ang tagiya sang imo jeep. Gintawag to sang isa ka lalaki, ang tagiya. Moto nang ngamba ko, ginsaysay ko sa tagiya sang jeep, sir, ang ginhimo ya sa amon nga pamulay. Ginsaway to sa sang tagiya sang jeep, ang mga hambal sang tagiya sang jeep siya. Nano ka man niya imuman? Bisan ano tani ka kung may sala gid man ang pasahero, hindi ka gid mamulay tao. Kaway ka nakapakaon sila. Basang tagiya. Pasensya lang gid ko day sige sa basa ko pasensya lang gid ko day way ko sa ginasabak. Amba ko nung naka-blatter ka na to, gipa-blatter ta naka. Kaya imo ginhimo sa amon, kawi-anan gid jang ginhimo mo. Hindi gid jang matulon ang ginpanghambal mo sa amon nga kawatan kami. Amba ko siya hindi kami kawatan niya nung ako yan nung damo ko ya pambot. Ang miga ko to nga ginbulay mo man, iya ba na to kapitan sa Porsigner, di ba laging singgitan niya pa kanong nga tampao niya kasang libohon niya. Kay grabing hambal mo gin ano mo kami. Natiman-an niya giko ng mga itsura namon. So yung driver ni previously do may maginimo mo sa kangay sila ginimo sa nila sa inyo? Oo, kay ang nanugid na ang papa sa nga kumiga to. Kay ang may mga jeep man ni sila nung mo. Pasir mo. Ang hambal kuno sa mga opulyan nga mga driver, sa may Sibukaw kuno ginlagas ni sa kuno sa mga tao. Sa may Langis, ginlambatan man isa sa mga tao kay kuno amo man ginhimo ya sa mga pasahero. Amo nang hambal ni Nong Berto kay kilala na tanan halos ni Nong Berto mga tagiya na mo sa Banago Libertad nga jeep. Diging kadtuan sa namon. Ako man sa sir sang ya ginhimo. Ako man ya ginhimo. Sa anong plano mo na karon sa iya? Ang gusto ko yata ni sir nga maaksyonan man ita ni isang LTO nga ang mga driver nga wala nagidya ano sa mga tao dapat kuhaan ni sila lisensya, sir. Eh kung bisyo lang ya ila anuhon, kaluluoy man kami nga mga pasahero, sir. Kung paukpan kami nila sa ngila kainit, kami karon ng kaluluoy. Mahuyan kami sa kadamaan. Ti upod na mo namang kabataan, mahuyan kami sa mong kabataan. Ti kabay patani nga maaksyonan man isang LTO, sir. Nga ini nga klase sa mga tao makuhaan nila lisensya, sir. Pag hindi na ni sila pabiyahion tani liwat. Kay damo pa ni sir ila mahimuan sa nga mo ni nga kaso. Kag ini saya nga driver, sir, damo gini sa kuno kaso nga mo ni. So plano ka mag-file complaint sa LTO? Oo, amo na tani, sir. Mong Carla?
So desidido ni nga mag-file sang reklamo ang pasahero sa LTO Bombadalis kay ini Bombadalis so kalaway man ini nga wala ka man sa may ginahimo nga lain kuanan kaya nga gahimo ka sang malain Bombadalis. So awareness nam ini sa tanan nga mga drivers Bombadalis nga hindi nila pagtananon ang nagahimo sa ila sang malain. So hibaloon nila kung sinugid na ang wala nagapiti nagakuha lang sang sinsilyo Bombadalis. Yes, Bombadalis. So, may report ikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Carla May Defensor. So, leksyonin sa mga driver nato. Hindi tanan nga pasero, ha? Ano pananawan sa pasero nyo? Hindi man tanan nga driver. Pila man lang ka mga driver. Dapat magkita kilalang mga driver. Dapat mangin polite na kamo sa pasero. Iban ganing nga driver. Magbayad pasero na bilog. Gawas na silo. Ginambal na. Madaya. To, sir, ma'am. Imo na lang. Kaway ko din silo. Tila lang gido. Di ko ni ka pasero do. Okay ka manang. Da mga budla. Mangita din pa sinsilyo. Tabi sa aton nga wallet. Para i-plate na ito. Dumoya ka man la. Di ba? Pero mga mo na batasan niya nga. Huwag ka pa nakilala sa pasero mo, nagsuspitso ka pala nga mo na ginpang mulay, mga ipangabuya mo sing kangay sila yung matinaga. Di mo iyan sila sa iban man to pasero nga upo di. O, bali man to sa ibang pasero kung matuod na ginambal mo. Kung matuod na abig ka naman mukhaan sila, kung di mas sa to, do mo naging Brian magsakay sa jeep. Kung di mawian man sila. Upod pa rin dahil si kuplay nating bata niya. May migaya pa, duwas na ito tira ng driver. May mga pasero pang iban. At hindi magali matuod. Kaya nagbayad man yung duwa, nagpangayot ka sa sinsilyo. Tila suspitsahan sa driver ng mga diskartidor. Pero hindi matuod, mga kibanan. Tinungguas ni karon. Siyan mga ayo, papasensya. Kaya nakaboy ka na sa masakit na tinaga. Hindi mo natin mabawi ang nabatsag ito kasakit kag kayuanan sing duwag ka mga persona. Especially nagpadulong din sa bombo. Sa mga driver natin, hindi man tanan damo kita driver, amigo kilala, okay man niya, polite man gani, kabalo man niya magambal. O kasi abla mga chimpo daw sa timera, yung mga tod nga may mga chimpo nga kita mo sa daw kasuplado sa driver, no? May mga ara ginang stansya, hindi dapat, no? Hindi dapat mag-akto ka mo sa kangay, so dapat maging polite ka mo gyapon sa inyo sining mga pasero, kay base reklamo ko mo bala sa LTO, sa TFRB. Problema gid kamo kasi madulaan kamo sa pangabuhian. Mo sila natong lakay ti publiko ginatubang nimo. Kung nakita nyo daw ng diskarte na pwede man naguro daw mapapanaugan abi kag paabot sa puntaw naton kuan la mo nang istorya tsaktol gapon ng istorya. May lagi man natuod may pilagi man ka mga diskartidor. Ini mga kuan niya mga monitawag mga kuan la mga diskartidor da nga nagsakay na, libre na, mga ayo pa singkuan, sisilyo. Di yung mga ungas nga matawo, dagat siniguro pang painitan sa dala, no? Kay kinabiktima ng aton mga driver nga titsakto na, dorso magani, magkatibawas driver ta, sa 10 pesos na di pa magbayad, madiskarte pa, mga ipapasero, may aragin man na, pro pipila, pro ti siguroon tabla, kung inaagasakay sa inyo jeep nga muna nga mga diskarte, pero kung iban blaya nga hindi amo sina, inosente, kung kasakit man ay mabatsagan. Tabi karon kung manugay ito subana, kabantayan ka muda. Anong resulta sa daw, tilinaway, dako ang problema. Way kabalabi, may upod sabi nga lalaki, yung nakasakay da parinte, kinabalaman muna. Hindi magaliusto, hindi matuog, kundi na basin tapulang ka daw, basin napusan ka daw, kundi dako pa yung resulta sa problema. So sa mga driver na to, na siguro onta, hindi kita magaboy sa mga muning tinaga sa aton sila mga pasero. Kung kulang piso dahil yung bayad, pasayluhi, okay lang man na. Kasi sobra pa na sa piso, makita pa na sa adlaw. Kung gayo ang pasayro nga, di lang dabi no nga, kung bayad do, mula niyo, kulang 2 pesos. May problema na. Ang pagbulig mo, dilinsya mo si sigatawang, balik siya sa ulihim, abot tiyempo, pila pa nakapilo. Pila mo na ng 2 piso, pila mo na ng 2 piso man. Ginataya mo malagani na sa numbers game. Ginabaka mo magani na sa sigarilyo da. Gamay sila nga bagay. Nga pwede mo na
kuan sa driver, damo ko ta driver, migo ka okay mo lang yung gani. Pero makaangay sinito dapat mga operator ni Blao. Ang mga driver nyo, sulo seminaro nyo man, restorahon nyo man, tuluan nyo man kung anong ito ang good manner and right conduct, kung paano maghatag kortesiya sa ilas ng pasero, gatin chilas man da, gadamulit man da, maayo man ang purma, or lungmar ang purma, palariho lang pagtutar. Kaya tiga bayad mo na magsakay ka sa jeep mo. Kung may gamay nga diferensya, may problema, may istoryahan lang na, pero sila nga buya mo si Kangay, sila yung mga tinagaya, daw kalayo naman yung sistema. Ano, may problema, Kiao? May problema kasi panimalay mo, hindi mo yung pagdaligon ng serong may labot, Or base nakakuan ka? Base ara kasi influensya sang agwa di pataranta? Or base nakahigop kasi aso nga makuan? Nga maputi? Nga daw mo ni akto mo sa sining pasero. Tikaroon kung nabalaan na bikaroon da, nalugin sprinte itong ibantayan ka da. Kag i-kastigo ko dan pusang ko nangita ka mo sing sakit si mo sining ulo. So mga sinato na sa mga driver naton nga pamati subong, may kuan lang steady pulso lang, maging polite lang katagyapon sa inyo siniya nga mga pasahero. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalabay, stock na alaw na sapon. Pagbalik siya patatuntunan, gaanta ni pagtabo dining DepEd Memorandum, of course sa report ni Bumbo Grace Linobaton, ang pagpag-out naman sa ato sini Public Information Officer sa DepEd Negros, sa bahayin sa ila sini nga pagtanawag assessment man, after nga nagbalik na kita sa face-to-face, full face-to-face nga klase, sa aton nga mga pampubliko nga mga bulutuan diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Inatan na aton pabalikan, makalikan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
patihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid. Balik din mo palagay siya platutunan na bombohan na isa ito. This time ko ito report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa sining assessment magkaroon sa aton DepEd Negros Occidental Division, no? Sa sining after nga sinato balik na kita sa ligad nga November 2 nagsugod kita sang full face to face nga klase, no? Sa aton sining mga pampubliko nga mga eskwelahan, no? Diri sa probinsya sa Negros Occidental, sa idalo mabisang Negros Occidental Division mga kapinan, no? Anong assessment nila, anong nakita nila, anong pwede makorek, ano ang rekomendasyon, kasi naton ti balaan naton may pila pa ka mga eskwelahan nga sa gyapon kulang sang mga classrooms, kulang sa tawag nga hulot buluthuan, bangod sa kadamon volume sa aton sila mga estudyante, particularmente sa aton mga public schools. Wala naman ti public schools naton dagsa sa mga estudyante after sang 2 years nga nagkuan tawag da blended o nagkuan ta modular kita kag kuan pa isa nang kuan pagid through internet nga klase bangod sa pandemya ti subong niya balik na kita sa eskwelahan. So may mga adjustment siguro after sining 2 or 3 days nga pagbalik full face-to-face classes sa aton sining mga pampubliko nga bulutuan. So si Bombo Gracelyn interview sa PIO sa Negros DepEd Division kay Sir Ernest, no? Sa ila sini inisyal nga assessment kag publiko may mga rekomendasyon na siya nga pwede naman himuon naman, no? Sa aton DepEd para atis makomodar or matipan gid mayo para mapa-improve pagid, no? Ang pagtudlo sa aton nga mga manunudlo sa aton nga mga estudyante nga nagbalik na full balik na sa tagsa ka mga eskwelahan. So aring report siya ni kung dano po naman si kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Dennis, hindi perfecto, pero natigayon. May ara sang kulang, pero ginaidiyahan. So, sa pag-istorya, no? Tangka nga pag-istorya, Bombo Dennis, kay ginkuantas ang assessment ining first 3 days nga full blast na klase, o face-to-face classes, ang spokesperson sang Negros Occidental, no? Division of Negros Occidental, nga si Sir Ian Arnold Arnael, no? Sa iyang sini nga paghatag sang statement, so may ara gyud sang kulang, no? Major problem sang mostly ang schools diri nga nasakupan sang Division of Negros Occidental ang kulang sang bangko. Naglaki pa natin bangko. That's one, may ara sang kulang sa teachers. Kag ang mga estudyante pertigid ka damo. Kag may kulang man sa classrooms. So,
Ang iba nga eskwelahan nga okay. Kasi may ara sa mga gagawin nga eskwelahan nga ma-implement nila ang ining full blast nga face-to-face classes nga freely and perfectly, como Dennis, no? Or malapit sa perfecto. Ang iba naman niya, may problema kita sa mga dagko nga eskwelahan kay ang number sa mga students ng damo man, no? Kumpara sa nagligad. So, ang ila sila nga solusyon, halimbawa, abi sa kulang sa bangko, may ara sila mga bangko nga ginapang repair, aralan sa ilang ginataguan, no? Ginabutangan sang armchair, kinayan mo, no? Ang ginagamit sang estudyante kay iya na iya gamiton sa pagsulat, bala? Kaya sa sang tuluntungan, dara, hindi na pwede ang bangko lang wala tuluntungan, no? Kung may ara mga bangko nga mga ginagamit, dapat nilang isa ang estudyante para nga maayong iya sila nga pagtuon while nga nagaklase. So, ang isa pa nila ka solusyon, ay ang iba niya, wala na niya sandaan nga mga bangko or mga bangko na pwede pa ma-repair. So, ma-request sila sa central office kung may ara sang mapadala ba lang nga mga bangko, no? Sa mga silahan nga kulang gid ang chairs nga para maka naman ang isa ka student or pila ka mga estudyante nga wala isang bangko. Ang hinahingo naman niya sa mga damo gid bala estudyante nga kulang ang teachers, no? Sila ngara balang tuition nga tawag combination mo Dennis, no? Sa abi ka section, no? Para subject, so ano na siya, pero okay nagutok man ang classroom. Ang capacity ng classroom is mga 40 to 45 students, no? Kung maglapaw dira, hindi na siya regular bala, kumbaga, no? So, medyo may kabudlayan. Bumugrislin, kung gadamo ang estudyante sa isa ka classroom, mabudlay man sa isa ka teacher, kag para sa estudyante, problema man sila daw, hindi sila overcrowded sila, hindi man ka-concentrate ang mga estudyante, hindi man ka bati kay hindi makachindi sa posible reaksyon nga ginatag ni Mang Kuya Sir kay gutok-gutok danda mainit, no? Tapos amo na kung overcrowded ang problema dire mismo sa estudyante man sa mga teachers abo mo Graceland. Yes, Mama Dennis, amo na mga challenges na ginatubang subong sa aton mga teachers kay aton mga students. Pero ginatry gid siya sang DepEd nga ining full blast nga face-to-face nga klase mangin successful bala, no? Kasi although 3 days naman lang kasi mapangitaan kay mga lakad daw, no? Or pila pa ka semana, pero at least nagadalagan, no? Or ma-practice na nila bala, no? So ang ila sini nga una ginhimo kadumdum ka nga August 22 nagsugod ang klase sa muli nga school year, no? After sina kay may mga gapa-enroll pa may ara 8 weeks nga tawag nila refresher kay after 2 years they found out nga ang mga estudyante hindi kabalo magsulat, hindi kabalo magbasa. Siyempre. Hindi epektibo to ang modular system internet abing sistema sang pag-edukar aton for the last 2 years buod sa pandemya. Yes, sad to say, hindi siya effective as nagaatubangay gid ang mga maestra kag estudyante sa classroom. No, kabudlay kid bisan di effective at tubo Dennis ang iba niya may makuha gid ang bisan gamay lang nga lesson bala, no, may ma-learn sila pero hindi ineffective just like sa gid sa eskwela nga makuha sa estudyante, no? Kay wala labot nga nagatubangay ang maestra kag ang estudyante makatuon man niya sang nami bala nga relationship, no, sa ilang mga classmates, sa ilang mga friends nila, kung sabihin pa or sino pa nga mga tao makita na sa eskwelahan. So ang 8 weeks ato nga nauna before sang full blast refresher nila, dason ang niya nagasugod na to ya full blast bumudeni sa mga ganang eskwelahan. Ang full blast November 2
No, bali na buhin-buhinan lang ila sinit nga kabudlay sa hatag lecture. Amo lang na galing ang hindrance, amo na ang kulang sa bangko, kulang sa teacher, kag damo estudyante, hindi makaigo sa classroom, kulang ang classroom. Amo na gid ining kakulangon sa classroom, kakulangon sa ako kadamon sa mga estudyante sa public school. Sadto pa ya normal na ning kwan nga problema sa aton nga Department of Education. Sa kung ang husto nga ratio abi mo Graceland sa isa ka classroom butang tabi ang pinaka the best nga number of student or pupil sa isa classroom tabi 25 to 30. Na mo na pinaka the best na nga makatudlo maayos teacher sa mga estudyante niya kag ang mga estudyante magkapamati man mayo sa iya teacher selection kahit hindi sila tama ka crowded, hindi magahod. Pero kung isa ka classroom mag-40 mo estudyante, 45, ibang guro 50 pa, paano mangin effective ang imo sini nga pagtudlo sa amo ni kinabuon nga estudyante sa isa lang ka classroom, Bombo Graceland? Okay, sa kalabanan daan. For example, isa ka classroom, there are 8 rows. Tapos, 8 by 5 Bombo 40? Dennis. Oo. Ano okay na, no? Pero kung maglapaw dira, pila ka roda, wag dinasok na ang disokanay, ang problema sa na basi magsunod na. Oo. Diba? Tapos magahod ang imo tupad, no? Wala binagid kung wala na space kay gutok, no? So, maghahatag siya burden sa teacher. Correct. Kag amo man sa estudyante. So kinahanglan i-address kini sandayon, no, sa aton ding pagpamuno man, no, sa aton nga dapat secretary. I hope, no, mga tanan nagalaom man nga ma-address na dayon Bombo Dennis kay pag-ulat na nagbalik gid, no, sa full blast kag talaway man na nga ang mga estudyante maka-experience ang amo na bala nga padayon nga kulang niya ang isa ka eskulahan. So, hindi manami para sa aton siniyang learning, no, sa atong mga kabataan. So, pamatian, tawag mo Dennis, si Sir Ian Arnold Hernaez sa Division of Negros Occidental. Arada ko, no? Utupad to gina. Kay dalanggit na dalagay mo mo siya na kay check tang imo din nga kwan payag ni Sir Anais na kasi ko ti dakto na sa temprano pa mabalaan ta ng imo ta adjustment, no, kay ti sinta mga 3 days mo lang kita, no, nga nagkuan nga nagpatigayon sang full face to face. So sa 3 days makit-an ta ni ang mga diferensya. Makit-an ta rin dapat naton nga ligwaton, dapat naton imuon, dapat naton dugangan, kung ano man adjustment nga naton imuon nga masabat naton ini nakit-an naton nga problema, no, sining liwat naton nga pag balik, no, sang ilog ko ba sa kwan USB ilog kada kay ang sako dito lang alang singi na ni bumukid do okay na dalanggit ba ang sako dito okay dalanggit na okay daw hindi okay sige bigay bumugresan dalanggit gamay na nga igwabe. By the way, Dennis, ang Victorias, nag-separate na sila gali sa Division of Negros Occidental. So, nagbuhin-buhin ang numbers ng mga students, no, sa bilog nga nasakupan ng Division of Negros Occidental. Kay may tukod naman gali nga opisina, no, as division office wala ang Victorias. So, dugang lang information sa mga contract. Sige, Bombo Gracie, lang gida kay gamay adjustment sa pag ni kwan ni Sir Nice, no, si tsakto na no, kay amo na nakita as likod amo na bal ko bigla bumrosel nga sadto pa yung problema sa aton eskwelahan, public schools na ton. Amo giniyan kay kulangon sa inyo classroom, no. Biskan despite all every year may mga classroom nga ginadugang, may mga funded sa local, like labi sa aton sa probinsya funded sa local school board, or may mga project ina dira nga funded by the national giginimuan sa dugang nga mga
school buildings ato ng mga public schools dili sa aton sa probinsya diri sa Negros sa Bacolod kita naman may mga inapang tukod man nga mga school buildings puti hindi gyapon sufficiente kay every year nagadugang mo ang populasyon sa mga estudyante tan di ba mo Gracelyn? Bisan gamay lang siya Bomodanis ang lugaw pero dako na nga epekto no sa kapasidad sang isa ka eskwelahan kung pila ka classroom dira no kag pila ka estudyante ang maeskwela sa amo nga school lugaw pangadaan sa middle of the class may ara sa mga transferees wala no nga nagadugang kagati ang budget sang DepEd Bomodanis no dako man na pero ma-observe ta, ma-notice ta nga may kulang dito sa gihapon, no? Ang katuta sa isang eskwelahan, may ara doon mga bagong buildings, but as time goes by, may ara sang pag-kulti nga dako sang population naton sa mga estudyante ta. Correct. Sakto na, tige, isipan la, may mag-graduar ka sa sa prep, mag-graduan na. Ang grade 1, masaka sa grade 2. Tapos may mga iban pa ngalin sa private schools nga nag-transfer naman sa mga public schools nato na Bombo Gracelyn. Amo ni nga ganako populasyon sa aton nga mga public school kiti kun sa private yan sa Bombo Gracelyn mahal man bayaran mo amo subong nga crisis pa kita inflation pa kita natural ni mga private school ni mapasaka gid sa ila yang matrikula ko na tuition fee buta ba sa elementary ka sa school ka. Pero kung nara kayo sa public school, at least why ka na balahiran? Why ka na yung problema? At yung mga iban nga, public na lang to. Kaya daw sa mga public schools na ito, especially sa mga kilala itong maskulando, okay man yung standard mo, di ba? Yes, Bomodanis, ang mga public schools, no, maid-in man na magtundo. Kaso, kay depende man na sa pacing bala sang estudyante kay sa private do medyo advanced sila pero sa aton hindi kita makalumpat kung ikaw teacher hindi ka makalumpat sa lesson mo kung dutay lang ang makakomprehend no so that's why mahinay-hinay kita kay tigin na improve kid ang pagtudlo ang kapasidad sang bata paano ya mag-grasp dayon ang natudlo sang isa ka teacher sample dira sa mathematics no science mga for fundamentals kinahanglan ang mga estudyante matanda bala no kay ti dira gasugod ang ang tawag nga pagkakomplikar sang klase so i-compare mo sa private madasig-dasig ang private pero kung sa public ka may did ang klase pero medyo mahinay-hinay lang sa gamay pero at least no ang mga bata bansay bala sa mga basic. Sige pa matantabi si DepEd Negros Central Division PIO, Public Information Officer, Sir Ian Arnold Arnaiz, Bombo Gracelyn. Actually, different din mo anong tawag niya, ang ato ng mga schools niya, especially Kalabanan, no? Majority of our schools have been implementing the full capacity na gitman niya during after the 8-week kinatagal sa 8-week curriculum program mo. Kumbaga, ang 8 weeks na kinatag sa ila was for the kumbaga refresher sa mga bata. Kasi after 2 years, tapos nakakita nga, hindi ka balo magbasa, hindi ka balo mag-isip, hindi ka balo magsulat. So, ang first 8 weeks, din-devote nila para sa amuna ng mga basics. After 8 weeks, start sila try sila sang mga full capacity nila. During the 8 weeks, medyo shifting sila, medyo blended. After that, full capacity sila. So, kumbaga before November 2, ang kalabanan sa ila at full capacity na din man niya. So, kumbaga wala isang major na mga difference na natabo, no? Overwhelming ang kaya compared na man sila tanan. Pero ang mga big schools, amoya ang medyo may mga issues, may mga problems. Pero kalabanan, no, in general, ang pinaka-major problem amo ang kulang sa pulungkuan.
kulang sa classroom kasi ang iban ang number of teachers medyo kulang kay tungod na ang ilang population nagtabo. So ang natabo is kay kulang sa teacher, di na pang use nila ang mga students, ang mga sections. So ang kakatabo, tagadabo, ang isa ka section, kadabo ang number of students. So ikita sa classroom, tamo-tamo estudyante, hindi siya according sa average number ng mga supposedly mga 40 to 45 at the maximum na 50 na gid. Ang iba nakasobra dira. So man siya mga na-encounter nila kag aton man na-observe during sang aton na monitoring sang nagligat na 3 days man kay naglibot ako ilog, kawayan kag hinubaan, not for the full capacity monitoring but for other purpose na naghatag kita learners kit, nag-monitor kita sa mental health at status sa mga eskwelahan. Few man lang nakatuan pero amo na ang mga common problems na kinahambal nila sa aton. Okay, sir. Pagina, sir, Rambal mo, ang kulang is mga bangko. Ano ang solusyon niyo nila, sir? Well, ang mga bangko, sa subong ang mga eskwelahan nagpakita sa remedyo, no? So whatever they have make use nila. So for example, may mga daan lang ang mga bangko, pang repaint, pang repair. Ang iba na kapagkita videos lang ang mga plywood, ang mga extra nila, well, that's the reality, no? Ang ibang ginahimo na lang daw bench para may mapungkuan na lang mas madabo ka bata makapungko. Sigaliking saya furniture para sa classroom. So, ang next step natin dira is to request from the central office kung may ara sa mga pwede nila mahatag o kung mismo diri sa division so may mga extra ka makulungkuan na may na stock pa mula pero doon sa subong daw wala naging man. So, ako amo na siya lang ang mga eskwelahan niya pangayo magkulig sa mga partners nila kung anong pwede mahatag ng mga furniture. Mas yung monoblock lang pero siyempre preferably ang may mga armrest tani na mga kulungkuan kay para makasulatin man ang mga estudyante. Sir, sa mga teachers, kay may kulang kita no sakto? Well, ang iba na schools, not all, ang iba eksakto man yung number of teachers kay small school man lang sila. Ang mga dalagko git ng eskwelahan kay nag-increase man ang population nila. Di amo na ang medyo why man nila na foresee siguro niya ang pag-increase ng population nila. So why man sila tapos ang existing number of teachers nila is enough for the increase of the population. Kaya tungod na sa subong nga tuig wala kita mga bagong items, ang mga bakante nato amo ang mga natural vacancies, ang nag-retire, ang nag-resign. So amo lang na sa according na sa existing number of teachers nila. Wala additional items na para sa pag-unga teacher na maka-augment sa number of teachers nila nga nag-exist. So, iba niya teacher, sir, wala man nila palapaw sa load nila. For example, ang kasihan nila, pila lang ka oras, pila ka isa ka klase. Ang mandated man na saya is 6 hours sa kada teacher. Kaya pinaubra nila subong, pinapasigo nila nga mag 6 hours. So, naga-full capacity sila. Ang iba ng pinaubra nila is baki-baki lang nila. Kung baga ang igan nila padayon nila ang pag-shifting nila na 5 days mga gyapon pero they will report from, for example, from 7 o'clock to 10 o'clock, tapos 10 o'clock tulay naman na batch. So, amo na siya lang pamaagi. Kaya para ang loading sa teacher, hindi man sila ma-overload. At the same time, makakomply kihapon sa 5 days na pagpakat ko sa mga bata. Ang mga students, sir, kagi na sila, example, first being, duwa ka section na combine, no?
may ara mga fusions, kaya mo na ang nagadalag ko ang isa ka section. So, kay tungod din sila kay ko sa classroom, ang iban sila na pinabutang sa mga covered court or ang iban sinausap na lang ang mga workshops ng senior high school, ginamo nang kinausap kay mas dalag ko ini mga workshop kay labat sa nga mga structure nga mga facility na kumbaga makapaigo kadadamo. Pero supposedly the workshop is to be used lang yan for workshops mga mga welding, carpentry, yung mga muna bla supposedly. Kaya ang ginagamit sa nga classroom na lang. Or others, ang ginagamit sila mga laboratory, ay vlog po man yung laboratory, kaya supposedly hindi pa siya for classroom, for lecture purposes, ay laboratory sa ginagamit sila sa atin as Anong mas damo yung mga susunti nga nag-enroll subong last year o kung subong nga nagbalik na kita amat-amat normal? Well, nagbalay mo ang last year ara pa sa aton ang isa ka syudad which is Victoria. Nag-separate nga sila sa nagligat. So, ang population natin mas damo sa last 2 years. Pero subong, kay Wai ng Victoria, ara kita sa mga 332. Daw yung mga 20,000 na from private school, ang 310,000 from the public schools. Pero kung kwaon ang Victoria i-compare ta sa last year, may tayo digmanta nga increase. Hindi lang ko kung pila ka percent, pero according sa ato na planning officer, may ara kita increase digman. Well, amo na sa ang permit lang niya sila nga padayon ng kita gihapon, padayon sa pagtuon, padayon sa pagsuporta. May mga limitations, may mga challenges, pero these are part of our reality. Normal na siya. Ato lang pagpululigan ay hindi lang sa maghalik reklamo, no? We have to be very magnanimous towards the schools, maging understanding at maging patient, especially sa mga parents natin. As a estudyante natin, make use of the opportunity to study well, maging diligent, at maging magtuon sang tudyo kay para maging successful man in life someday. Ako na nasa 5th grade. Yes, Bombo Dennis. So, ang ibang nga rooms, bala? Mga laboratory rooms, mga ibang pagiging nga rooms nga for specialization. So, gingamit na lang danay para nga ma-execute gid ining 100% face-to-face classes. Sige. Mudanis naman ng report nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Gracelyn Libaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Tama salamat, Bombo, Gracelyn, Lobaton. Tara, may mga adjustment. Kita nga Pinoy, kabaluman tayo mag-adjust mo sa sitwasyon, sa senaryo. Pero mas mayugid kung may ara bulig yung national government, at least maganagan ang problema sa aton sining mga teachers, kag of course, sa aton sining mga estudyante. Sining ko na baruagin yung problema, kulang sa classroom, kulang sa teachers. Manang sadto pa nga problema sa atong Department of Education, mga kaibigan. Kagay sa pagido, about kung anong pagtanaw sila sa aton mga madlo, ano pagtanaw sila aton nga mga teachers, kanong pagtanaw sila sa aton mga estudyante, ining DPD Order number 49, series of 2022, nga gin-issue ni Deputy Secretary Vice President Sara Duterte, kaibigan, nga nagamando dre sa nga tawag promotion of professionalism in the implementation and delivery of basic education program and services. Nami sa title ya. Pero kung lilion mo na dre mga kaibigan, di na butang nga ginamanduan ang mga manudlo naton nga wala na sa komunikasyon nga dapat mapatungwa pa sa mga estudyante niya kag sa iya sa teacher outside sang school premises, mga kaibigan.
Ha? Hindi Audrey mo ginutod ang gap, ang good relation, ang student and teacher relation. Iba namin kinyo basta doon sa guaya blatis do kila ka mo ni mamo, kila ni sir mo. Dati kung butakan ta ni karong gap dre. Di ba ginakabay tiga naton nga mga teachers bilang is a second parent. Kadua nga ginikanan. Ang aton nga mga teachers, aton mga ma'am kag mga sir. Di ko ni patuman mo ni kaangay sining pagsulundan anong guwa sinadrabi man. Kasi rin gano'n, basi manikawan, basi mayara sa intimate relation, magluntad sa estudyante kag sa mga manudlo. Tiyatong nga teacher, kabalo mo na sa ila sining limitasyon, kabalo mo na sila sa ilaya, kundi sila sta, profesional mo na sila mo, di ba? Di ko nakita ko si teacher na dulain naman itong diskarte estudyante, kundi kabalo mo na yung mag-diskarte ng teacher, mas maayo ko diyan nga sa sulod o sa gwa man sa eskulahan, manami po ng relasyon niya sa aton sining mamnudlo kay aton nga mga estudyante. Di ba? Di dapat ka na why na sing social media relation or communication in between sa estudyante kag ni ma'am kag ni sir outside sa school abi unless kung relative mo imo ng estudyante. Tingin ko do kung tanaw mo ni do ka kwan bala ga-promote gani sa good relation in between sa atong teacher ng estudyante tapos ining memorandum order agwa sining do gina-curtail mo yang maayong relasyon niya sa estudyante ka manudlo bisan pa sa gwa na sa eskulahan but sining wali kung tapos na klase buhi na wala na sing ginatawag pa da nga relation o student and teacher relation ganda ka patunga. Diba namin ganini kung may mga communication subong yan, kasi dasig na lang ang komunikar, masalita si ma'am nga, si estudyante, mamangkot na kay ma'am, ano nga ito nga ni ginangabran, ano ito na semig na, lipat ko, paano ito na imuon? Baka dasig lang ganyan makatext, maning problema mo, ano nga mo ni muon din di ba? Dasig lang, kung si ma'am ito makilala mo estudyante, buwas agap ka mo kay may bisita ta, may mo tani, may mo to, may emergency ta nga bulato ng muni, mas manami ganina. Di sa sinidip and order number 49, kadamo ni taas ang kilay. Ang guwa lang siniyang sinito, ginabutangan tagap. Ang aton nga estudyante, aton nga mga teachers. Bisan pa nga tapos ng school hours, bisan ara na sila sa eskulahan, kaya tsakto na may mga instansya ko siya nga sa presidente binarkadahay na lang ang mga lalaki dahil mga babae ng mga teachers. Pusin ko dapat ipinchindi naman si teacher. Takag ko mga maestra, siguro kan chindi man sa ila man limitasyon as a teachers. Di ba? Di kung daw sa lain naman yung bagay, hindi naman yung gusto, mag-ininom ko mo, di karoon, isa lang ko maka tuhog na si imo yung mga estudyante. Di lain naman yung istorya. So dapat siling ko professional may aton nga mga teachers kabalo mo na sa ila limitasyon. Kaya na mas manami gani nga kung may arasing constant nga komunikasyon. Di ba? Mapos kag manami nga komunikasyon in between sa estudyante kag sa maestra. Kasi rin ko may mga instansya nga may mga problema ang estudyante nga hindi masugid sa ginikanan pero masugid kay teacher. Nga ko sa una pagani kabalo si teacher, una pa kabalo si ma'am kag si sir sang sa ginikanan nga mo na galing problema sa iya sini nga estudyante. May mga instansya nga may mga estudyante nga biktima sing krimen nga hindi masugid sa ginikanan pero masugid sa kay ma'am, masugid sa kay sir. Di ba? Mga teachers, mga parents, ano reaksyon nyo sining DepEd memorandum? Sa aton sining, sino naman yan yung technical na nga nagdatos-datos na kay Vice President Secretary Sara Duterte nga muning ipagawa niya ng memorandum order man? Sino yan ang datos sa Manila sa tupad niya? Sino iya dara nga technical naman nga hambal sa Vice Presidente nga pagawa siya mo sining order? Ay na, ibig nga ginapanami itang relasyon naton sa aton mga estudyante kay mga teachers, kung mga manibutangan ta ni Gab, butangan ta pader. Kasi mga problema naman ta sa uli sa mga estudyante naton. Dapat sining ko open, kaya sining ko hindi man yung mga teachers naton, kabalo mo na sila sing ila sining nga
limitasyon bilang isa ka manunudlo. May mga manunudlo ganing personal nga bully sila estudyante. Kaya nakita ng problema estudyante na pigado. Hindi kasarang bisa mabakalang sa uniforme. Hindi kasarang bisa mabakalang sa sapatos. Hindi gani balon kakadtulo sa eskulahan. Di na may mga personal na gani iya nga mga bully ginhatag mga teachers naton. Kay kabalaan nila ang matutuon nga senaryo, sitwasyon sa atong mga estudyante. Hindi ako rin nga pasalamat sa atong mga estudyante. Butangan ta karon pader, butangan ta barrier, butangan ta gap. Ang nag-existe na karon nga manami nga relasyon. Ang manami nga komunikasyon in between sa aton nga mga estudyante kay mga teachers. Ano yan ang maging negatibo sining resulta? Mga kaibinan, sigurado ko sa mga estudyante ni daw malungo-lungo gini sila. Kaya pagwa sa eskwelahan, di lang tayo mabinugnuhanay. Muna, si ma'am kag si sir, kag estudyante, di lang mabinugnuhanay, di lang mag-istoryanay pagwa sa school premises. After sing school hour, way nabugnuhanay. Bisa magsuot anay ko sa sindahan, di kayo siling, ma'am, sir, good morning. Mayong hapon, may uto, wala lang. Pagbalik sa eskwelahan, dito lang tayo istoryanay mo nang gwa sa ining memorandum order sa DepEd. Di ko daw kalayo man bla. Kadamo sa problema sa atong DepEd nga dapat gaan sing solusyon ni mga kangay sining mga memorandum order daw wag gipulosa. Sino nung technical da ni Secretary Duterte nga mo ning nagdihon kuha naman yun datos. Unahan nyo pala ng problema sa mga teachers kakulangan sa teachers. Ang benepisyo ginapangayo sa mga manudlo. Ang pagdugang sa mga classroom, pagdugang sa mga school facilities, ang pagdugang sa mga educational material daw. Unang-unahon gaan pagtamod. Ini mga wala man naangot sa aton paghatag sing gusto edukasyon sa aton nga mga kabataan nya mo nang ginasagad ta square ya. Duay pa itong sabatong tunga sa bilyon ka pesos to nga ginapangayo ang intelligence fund sa DepEd to. Ang pundo sa DepEd nga tuman kagamay kung butang mo sa aktual kinlano sa DepEd. Ito dapat ng mga bagay nga gaan sing pagtamod sa atong national government. Sa ato sini Department of Education, dahil kay mga witi-witi ng mga bagay, mong sagad nila na kautik-utik sa atong Tiglicom. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos sa nakaligad stock na ang launa sa hapon. In the air, you can feel it everywhere. Sa ato sila Christmas countdown, 50 dias na lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Lata panahon din pagpalagad Chip na tutunad Bombo Hanay sa ugtos. Tambay na kamasunod nga programa kahapon lamang pag si kay Bombo Jazz de Sus Madrigal. Inyolagad, Bombo Dennis Rubica, pras mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called
called the Sunshine Vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakalipas sa takna launa sa hapon. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga naka-tune in na sa aton sining nagasigabong nga frequency and 630 kHz 630 sa lisuan sa inyo sitag sa kamaradyo. Ang radyo nga normal nga pwede maliso. No, sa tanan naton nga mga nagapamati na dira no sa aton siniyang radyo palabutan sa aton sining nga pagwaragwag pinaagi sa 630 kHz. 6:30 no sa lisoan sa inyo sitag sa kamaradyo. Hello and good afternoon. Tanan kita nga nagapamati dira ay ho pulo pa huway-huway no ibanti pulo higda-higda nga kabay pa hindi lang matulugan no. Hindi lang madayunan nga matulugan kay nagapatuyo-tuyo kay sunod pa sa ila nga aton sining nga program kahapon lamang amo ning ila sining nga pampatuyo. Pero kabay paastalan dira kay agod nga maka-updanay kita makabombo no. Makaano lang kamuda makaulo unwind maka piyong-piyong astalan dira pro ang aton siniyang dalunggan bugtaw ha. Ang mata lang nga nagapiyong-piyong samtang naga-chill no. Relax pero ang dalunggan no nagabugtaw. Agod nga maka-inupdanay kita diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang no. Sa tanan dira nga malabutan sa aton si paguragwag. Hello and good afternoon. So hindi malabutan sa gyapon welcome. Gina-enjoy kita sa aton siniyang live audio streaming pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country.
ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, no? Pwede ka mo dira iya log on sa aton sining official website sang Bombo Radio Philippines nga www.bomboradio.com, mga kabombo, no? Sa hindi na malabutan bala sa aton sining iyang pagwaragwag, no? Sa aton sining 630 kHz, no? Sa aton sining 630, mga kabombo. So, ang iban, no, sa iban nga parte sang Pilipinas, no, hindi na malabutan sa sininga aton siniyang 630 kHz. So, pwede gi kamo dira maka-log on sa aton sa official website ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Siyempre pa, no, sa aton sini nga mga kasimanwa, mga Bacoleño sa Negrense, no, ang aton sini iyang local website, www.bomboradio.com/Bacolod. Pwede ka mo dira mga kabombo maka-enjoy, no, pinaagi sa aton sini iyang local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre, sa aton siniiyang nga mga pamati dira, no, sa aton sining Bombo mobile app, no, sa aton sining cellphone kinanglan ang aton sining cellphone mga kabombo, no, ang well-equipped, embedded ang Bombo mobile app, no, kay pwede kita dira ma-enjoy pinaagi sa aton siniiyang crystal clear nga live audio streaming, no, pwede ka mo dira kung na-download na ninyo ang inyo sini nga cellphone, no? Pero kung wala pa na download na kamo, no? Kadto kamo sa inyo sini nga Play Store, and of course kadto kamo dira sa aton sini nga Bombo mobile app naton mga kabombo, no? Pwede gi kamo dira iyang maka-download sa aton si Play Store. Pakitaon nyo ang Bombo mobile app, Bombo Radio Philippines mobile app. Kapatapos makita ninyo mga kabombo, no, ang aton siniiyang Bombo mobile app, pakitaon ninyo ang Bombo Radio Bacolod. Of course, kung mga taga Bacolod kamo kag probinsya sa Negros Occidental, pwede kamo ya makapamita dira, no, sa Bombo Radio Bacolod. Out of so many AM and FM stations nga pilian. Pero kung ikaw ya Bacoleño kag Negrense, pakitaon mo ya ang DYWB Bombo Radio Bacolod o kung ang 95.9 Star FM diri sa Bacolod. Kag i-click mo lang ang live, no, mga kabombo, agad nga ma-enjoy ninyo, AM no, and FM stations na sini. pilian. Pero kung ikaw ya Bacoleño kag Negrense, pakitaon mo ya ang DYWB Bombo Radio Bacolod o kung ang 95.9 Star FM diri sa Bacolod. Amo na ka-clear mga kabombo, no, ang aton siniiyang Bombo mobile app sa cellphone, no? That is why much better nga maka-download kamo kay amo na siya ka-clear, crystal clear ka live audio streaming. Tiyan mo niyo, gintilawan ko man lang mga kabombo kay I have my cell phones, no? Ang akong sa cellphones, gin-downloadan ko na tanan sang Bombo mobile app parang anytime, anywhere. Dala-dala nato na aton sininga cellphone mga kabombo, no? Kinanglan kompleto sikado sa embedded ang Bombo mobile app kag syempre, no, well-equipped ang aton sininga cellphone para nga makapamati kita sa aton siniiyang live audio streaming, especially sa DYWB Bombo Radio Bacolod, sa mga mga programa, no, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, sa mga Bacoleños kag Negrense naman iya abi mga kabombo. So wala na po sila, of course, ang aton siniiyang Facebook Live, mga viewers naton sa Facebook Live. Hello and good afternoon. May ara pagkikita gani ho sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ba ara naman sila sa aton siniiyang YouTube channel ho sa DYWB Bombo Radio Bacolod, mga kabombo. Don't forget sa mga YouTubers naton, no, don't forget to like, subscribe and share, and click the notification bell below, mga kabombo, agon nga ma-notify kamo kung may ara kita sang live streaming. Kaangay subong, no, I know na notify kamo nga ara ng aton sini programa kahapon lamang, mga kabombo.
So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang pang Sabado nga edisyon sa atong sininga palatuntunan. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo no sa nasiling ko na sa adlaw subong nga Sabado no. Pet sa 5 na kita sa bulan sang Nobyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Di nagayuhom-yuhom gid kuya basta amo ni mabatian ko kay kapositibo sang dala sini bisan nga naga-countdown pa lamang kita. Diri sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown mga kabombo no. Mayara na lamang kita pila 50 ka adlaw. 50 days to go before Christmas. Wow, 50 na lamang kaadlaw mga kabombo, dalas-dasa na da, hasta na lang da nga makalabot kita sa bulan sa Disyembre na. No, dali na lang ang pet sa uno man sa bulan sa Disyembre, kag amo na gid na, no? Full blast na kita mga kabombo sa aton si countdown, sa aton man sininga preparasyon. Although sa nasilingkod na, no, ang aton sininga preparation, hindi dapat mag-pressure sa aton, no? That is why ga-countdown kita nga layo pa agud nga maka-prepare kita one day at a time. One step at a time mga kabombo, kinahanglan may mga checklist na kita, no? Anong himuon ninyo sa amo ni subong pa lang adlaw ika-50 or 50 days to go na lang, no, sa pag-abot sang adlaw sang Pasko sa Disyembre 25, ano ang akong sinisubong preparasyon ngay muon, no? Pwede gid nga lista kada anay kung wala ka pa checklist. Lista da anay mga kabombo. Sino ang imo sinihatagan sang regalo, no? Prioritize kung sino, depende sa bulsa. Depende sa budget, no? Ang importante, no, it's not the amount, no, kung may kaya kung magranon kaya kag no, kung bastante kaya sa imo siniyang finances abi do ka okay ang imo sining financial status do ka okay gid kag may sarang ka hindi niya problema, no. Ang importante da amhatagan mo siya kag hindi problema ang kamahalon, no? Kay may kwarta ka mo, no? Pero sa mga wala kwarta, sa aton nga daw, syempre, nagaymakas man ta, may kwarta ta, pero nang medyo kulang-kulang abi. Tiyan mo na yung mayoriya sa aton mo, no? Ang mayoriya sa aton naghimakas ta everyday para nga kita, mabuhi kita sa adlaw-adlaw nga tanan. So sa mga amo lang naiyaabi ang kita kag ang imo siniyang makaya o kun masarangan mga kabombo, no? It's the thought that counts. Lista mo siya da pero ti amo lang ni ang worth nimo. Depende sa imo siniyang nga budget, no? Hindi na magpalapaw sa budget para nga sa adlaw sang Christmas kapag katapos sang bagong tuig sa pag-usugalaw naton sa bagong tuig, wala kita isang dalalagko nga mga utang. Although kati ang hiban nagaamo na kati once in a year man lang na once in a year. Makaano man kita no? Bigay todo ang mga lulutuon no sa Christmas kag New Year. Bisan ti medyo nagbali lang to anay. No kay ti tapos na amo naman nga pag bayad amat-amat. Ti okay man na kay depende na yan sa imo, no? Pero gamay lang nga pahanumdom nga ti hindi man pagsobrahan sa aton siniiya nga masarangan, no? Amo na gani siling ko, it's the thought that counts, no? Importante ara siya sa listahan. Ang imo sini nga pinalangga nga nanay, ang imo sini pinalangga nga tatay kung mga buhi pa, pinalangga nga makauturan, pinalangga nga mga in-laws, pinalangga nga mga hinablos, pinalangga nga mga apo, asa sa apo sa tud, hasta nga malikop ang bugos nga miyembro sang pamilya. Kaya ti amo na mo. No, di ba la makarelate kita tanan, hands up dabiyo, makarelate kita tanan nga sa adlaw sang Paskwaya naga-gift giving kita. No, tanan kita nga miyembro sang pamilya may ihatag sa masarangan ta. Kay kung ilawago na ang ngalan mo, like for example, Tita Bingbing, no, that's me. Amo nang ila sini nga tawag sa akon sa mga hinablos ko. Tita Bingbing, this is for you.
Na. Tapos ako naman niya maihatag man ko. Maihatag ako, no, sa miyembro sang pamilya, kag sila amuman kay para nga ibutang daang ngalan. Lawagon, Tita Bingbing, here is for you. Wow. Kag ang ako naman niya gipanghatag, ilawagon man na to. Kaya mo na once in a year man lang na, tihatag ta mahatag ta sang regalo para feel na binagin sa mga kabataan. Hindi lang ma-excuse lang ang mga tigulang. Pwede gidjay nga ma-excuse ang mga tigulang ang mga kabataan, hindi lang kay look forward gina sila. No? They're looking forward for that. Nga ang idalom nga Christmas tree, ara ang ila siningangalan. So, Christmas really is for the children. So, give it to them, mga kabombo, kay once in a year malang na. Pero depende gani sa aton sininga budget. Hindi lang kita magpatama utang kay ang di bala kung magbagong tuig dapat siya ang aton siniiya nga mga New Year's resolutions. Like for example, hindi na ko mangutang, no? Ti New Year's resolution ta, ti gubai, puno na ta sa utang. Kaya ti amo to, gimbakal mo. Amo na, no? Making a checklist, mga kabombo, sino ang hatagan sang regalo. Amo pala na, lista lang na anay. Para nga everyday, may preparasyon kita, may himuon kita. Hindi kita mag-waste ng time, no? Kag, hindi kita mangin, as always, ang inambal ko bla, hindi kita mangin, biktima sang holiday rush. Sino da permi ang biktima sang holiday rush? Hands up. Si Miss Jazz, no? So, kabay pang akong sininga ginhatag sa inyo nga advice, no? Tips, no? In order to avoid the holiday rush, mga kabombo, anon ko man isa kaugalingon ko, i-apply ko man, no? Bangod, I cannot give if I don't have, no? So, kinanglan, akon man iniya nga himuon man, antes pa man sa inyo, iaabi nga, gina-share ko na gani sa inyo, mga kabombo, no? Kabay pa, nga mangin stress-free ang aton siniiya nga bulan sa Disyembre, kung maka-enjoy kita sa aton sini nga Christmas Day, mga kabombo, no? Kaya ti amo mala ng aton dra, ma-enjoy naton together with our family and friends. So, sa liwat 50 days to go before Christmas, aton siniiya nga Christmas countdown diri sa Bombo Radio Philippines. Kamusta kamo dira Sabado subong? Thank God it's Saturday, TGIS. Magaulo-unwind naman kita diri sa aton sininga lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod ang kahapon lamang. Makaulo-unwind kita diri, makahaming-haming, makakulukanta mga kabombo, no, idag-idag, no, maka-chill-chill since today is Saturday. So, pwede ka mo maka-relax, no, maka-chill kita, no, pinaagi diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. All you have to do is to sit back, relax, and listen, and at the same time, watch, no? Bisan, ano na lang ang pamaagi ang Bombo Radio, yati available. It's because we are now fully digitalized together with our original nga pamaagi ang aton siniinga radyo. Hindi na madula ang radyo, mga kabombo. Bisan nga nagabitbit na kamo dira sa inyo sininga cellphone nga may galantaw kamo sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Nakalag-on kamo sa aton si official website kag ang local website aton pero ang radyo ara ginaya, no? Nagaandar kag nagalantaw kamo. Ang radyo ya andar gyapon. Ila niya the unwavering spirit and power of radyo and Bombo Radio, mga kabombo. As long nga ara kamo dira, ari man kami diri, no, ururupod sanda tubtub sa katubtuban. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna nga 2:00 sa hapon kag yari ho di bala ka sa nagligad nga 4 days, no? Aton gin feature ang mga grand winners sa aton sininga Bombo Music Festival, mga kabombo, from 2020, no? Sa sulod sang 3 ka adlaw gin feature ko ang grand champion, ang first runner-up, kag ang second runner-up sang Bombo Music Festival 2020. Kaya mo na siyang pinaka-last nato na ginhiwat kay 2021 until subong
wala kita bangod sang COVID. No? Fortunately, no, push through na ini ang aton sini nga yearly nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. Kaya mo ini ang platform sang Bombo Radio Philippines also to help you, no, to discover your God-given talent. I-share sa aton sini nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga watchers, viewers, sa aton sini nga mga pumuluyo, sa aton sini mga kabombo, no? Ang last naton is Bombo Music Festival 2020. So ginamat-amat to naton ang Grand Champion, mga kabombo, no? Ang Grand Champion nga The Vows, of course, ang first runner-up amo ang I'll Be Right by Your Side, kag ang second runner-up amo ang LDR, mga kabombo. So subong naman nga adlaw ang aton siniyang iga-feature ang Bombo Music Festival 2019 edition, no? Una kita sa Grand Champion sa aton sining Bombo Music Festival 2019 edition. Ang Grand Champion, of course, amo ang kahapon gali, no, ang ginano na naton ang Grand Champion nga ngano, no, di bala subong ano na lang gin-prepare ta Bombo Harold ang ngano ang bagyo. Okay, ang bagyo amo ini mga kabombong aton sini nga first runner up, no, ang first runner up sang Bombo Music Festival 2019. Iti na feature naton ang ngano kahapon, no? Ngano, bakit nga, why? Amo na siyang Grand Champion naton sa Bombo Music Festival 2019. So susubong ato nag-feature sa inyo ang first runner-up. And that is Bagyo, mga kabombo, no? Ang ambahanon nga Bagyo kag yari, mga kabombo, ang aton siniiyang lantaw during that Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2019. First runner-up ang ambahanon Bagyo kag gin-interpret ni Mr. Ian Bryle aton lantawon. Subong, no, sa aton sininga Bombo Music Festival Grand Performance Night ang first runner-up nga Bagyo. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Pigang-piga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Humigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Tulad ng mga ulap sa langit,
nag-aambon pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahapon ka rin nabubuhos, ay isang bagyo na di mahihinto. Umubos ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang at kumukulong. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Ay isang bagyo na di mahihinto. Umubos ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang, kumukulong. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo. Ika'y isang bagyo. Wow, katahom-taho mga kabombo, no? Puno sang inspirasyon ang lyrics, ang mensahe sa aton sininga first runner-up sang Bombo Music Festival 2019. No, amat-amaton tani ang mga grand winners naton from BMF 2020 kag subong naman ang BMF 2019 mga kabombo. Ang grand champion daw ginano pa ni sila mo, no? Kay siyempre damo man ang fans sang Bagyo, damo man ang fans sang ngano. Ti amo-amo na sila pero ti ang ano ya ang resulta ya ti siyempre ara sa mga huwes nato, no? Mga lagting pa to sadto nga mga judges naton, and the judgment is final and unappealable mga kabombo. So nagdaogid, no, ang ngano i-compare sa Bagyo ni Giancarlo Torres mga kabombong, isa ka songwriter kag musical vocal arranger man at the same time mga kabombo, no, ti first runner up lang ini kag tinaton man nakitaan ang katahom gid dyan, no, kanami man nga pag-interpret ni Mr. Ian Bryle nga isa man ka bataon nga singer mga kabombo kag who is known also nationwide, no, bangon sa iya sini nga abilidad sa pagkanta. Tinuno say Bagyo, ang Bagyo nga nagalabay diri sa aton niya ti ang madulot siniya distraction mga kabombo, no, kag kalainan ang madulot siniya sang bagyo or storm, pero sa aton sini iya nga Bombo Music Festival nga ginapaambit naton sa inyo para nga wala labot nga makakulukanta kamo dira, maka-chill kita mga kabombo, no? Maka-relax kita kay kanami gid daga kay LSS na kita kay whole year round, no? Ginabalik-balik taning aton siniiya nga mga ginapabugal gid nga mga produkto sang Bombo Music Festival naton. Di ang ini nga ambahanon niya nga Bagyo ya ti napunan iniya sa inspirasyon, no? This is a song about hope, no? Ang hope, ang aton siniiya nga paglaom and strength of the human spirit, no? Ang aton siniiya nga kusog sang aton siniiya nga espiritu bilang isa ka tawo. Kinahanglan kaangay sang Bagyo nga hindi maghuyang ang aton sini nga human spirit, no? Samtang nga nagadagundong ya amo gina dapat, no? Samtang nga naga pangatubang kita ya sang mga pagtilaw yati daw kaangay kita nga Bagyo ya nga ma-head on nato ng aton siniiya nga mga dalalagko nga mga trials in life, no? Ngati dapat ang aton si paglaom hindi gid madula, no? Hindi gid magpanaw or hindi madula kang aton sini nga human spirit ara gid nagadaba-daba mga kabombo, no? Kay ti kung ginabutong kita pa idalom, no, when we are weighed down, no, sang mga troubles, no, troubles in life, ang aton siniiya nga mga problema sa kabuhi, I'm sure, no, we are talking about true to life stories naton, ang mga eksperyensya naton sa kabuhi, ti ang aton sa pagpangabuhi adlaw-adlaw mga kabombo. Amo na diya ang menu, no? Ang mayor nga menu sang atong palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sini nga mga inagyan sa kabuhi, kag ang inyo sini kahapon lamang, and of course, ang inyo sini iya nga mga ginaagyan man tubtub karon kag pagaagyan naton nga mga pagtilaw sa kabuhi mga kabombo. Ti amo na natural man lang sa aton, sino di abi sa aton ang wala gid problema.
Hindi, wala gid, no? Only God, no? Siya lang ginaiya kati He is the creator of all, of everything. Ang tanan-tanan, siya na iya. Siya na iya. Kung wala siya, ti wala man kita. So, ang aton siniya nga, pamangkot, sinudang wala trouble, no? Kita mga tao, may ara ginaiya, mga pagtilaw. Pagtilaw, buot silingon, no? Trials, mga ginatilawan na kita asa diin ang aton siniya nga pagtuo sa Dios, no? Asa diin ang aton siniya nga ikasarang. Ti kun sa aton lang kita yang mag-depend, mga kabombo, sa aton siniya kaugalingon nga kusog, ti uhay gid taya kay ang aton siniya nga kusog ya may limit, no? And we are weak by nature. That is why, no, ang ginahambal diri nga pagtilaw sa masami, amo ang pagtilaw ginatakos kita hasta diin gid ang aton siniya nga pagtuo sa aton si mahal nga makaako, no? Ginatilawan kita sometimes and feel, no? Makabatsyag kitang aton siniya nga kabuhi bala. Kung kaisa bangod sa mga pagtilaw kag although you're doing your very best, no? Ginahimo mo ang tanan, pero daw wala lang gid dyan naga-fall sa insakto nga lugar ang aton si plano sa kabuhi. Ang aton siniya nga ginahimo adlaw-adlaw tanan kag ginadugangan pa sang from time to time, no, sa aton si pagpanglakaton, sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan nga ang mga gusto nato na labuton, no, nangin mabudlay. Kag ang mga resources naton daw nagakapalpak. Kag ang mga nagalambat sa aton do ara gid, no? As if bala our lives are headed nowhere, mga kabombo, no? Ka-experience kamo sina, no? All we are left with is our hope and our faith, mga kabombo. Hope ang aton sini nga paglaom. Hope that inspires us to look inside ourselves and reminds us that there is a strong force that flows within, an unstoppable force strong as a storm. And because of our faith, amo na siyang nagapanguna sa tanan, no? Ang aton si abilidad bilang tao, pero nagapanguna diri ang aton siniiya nga pagtuo sa dako nga Dios. Amo ina ang aton siniiya nga iatubang sa aton sini nga storm sa kabuhi, pinaagi man sa daw kaangay sang bagyo kung paano kita mag-atubang sa aton siniiya nga mga pagtilaw sa kabuhi, no? Bagyo to bagyo, no? Bagyo versus bagyo. Ang aton sining bagyo, no? Ang aton siniiya nga daw kaangay sa bagyo nga di nagahara-hara, no? Daw kaangay sa bagyo nga ti makusog. Batok sa bagyo man, no? Nga aton ginapatubang nga mga problema sa kabuhi. That whatever problems come our way, will always survive, no? Because nga ti kaangay sang bagyo kung storm, no, nagapadayon kita ya kag garagasa bala, no, wala kita iya nga wala kita nagaisol kundi nagapadayon kita. It's because man sa aton sini nga anchor, ang aton sini nga ginauyatan, ang aton sini iya nga mahal nga makaako ang Dios, mga kabombo. Ang aton sini nga the major force, no, ang aton sini nga pinaka puwersa ang aton si mahal nga makaako. After sang bagyo, no, nga mga pagtilaw naton abi, no, manapuasan naton intanan. Kag because life does get better, no, after sang bagyo o kung mga pagtilaw sa aton kabuhi, bangod man sang aton siniiya nga daw kaangay man sa bagyo kapag atubang sa aton sini mga bagyo sa kabuhi, no? So it's storm versus storm, mga kabombo, no? Sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Ika'y isang bagyo na di mahihinto, na, no, hangit ulan, lumalaban, mga kabombo. That really, in the end, we are the storm, the ultimate storm that shall weather, no, all other storms in our lives, and nothing can stop us
It's because man sa aton siniya ginauyatan, aton sini pinaka-anchor sa aton si pagpangabuhi din sa kalibutan, ang aton sini nga maker nga amo man ang taghimo sang storm, literally ang bagyo, kag ang storm no nga ginapatubang naton ang mga pagtilaw sa aton sini kabuhi. Magpakabakod lang kita, amo nang aton si mensahe, no pampa good vibes si Miss Jazz, magpakabakod kita mga kabombo kay ti amo lang gid man ng aton siniiya nga himuon diri sa kalibutan para makasurvive kita while clinging on sa aton siniiya nga pinaka-anchor aton si mahal nga makaako. Kita man mismo let us help ourselves, no? Magpakabakod kita mga kabombo, no? Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagod. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Ibla mo na ang pagkanta ni Ian Bryle nga kanami gid, no, ka-soulful gid, feel na gid, mga kabombo, no? Kaangay sa mga ulap no sa langit, tulad ng mga ulap sa langit. Papatak ka rin at aambon, pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos, no? So, ika'y isang bagyo na di mahihinto, hangit ulan. Muna, mga kabombo, kita dapat, amogi kita na ka-strong, no? Kay kita ya bagyo. Kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasayo, ika'y isang bagyo. Ang bagyo na di mahihinto, no? Bumubugsong hangit ulan, sumisigaw, lumalaban, ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasayo, ika'y isang bagyo. Pampa good vibes si Miss Jazz adlaw sang Sabado mga kabombo kon manubo dang imo sa espiritu bangod sang ginapangtubang nga bagyo sa kabuhi nimo. Hindi gid, no? Hindi gid madulahan sang paglaom. Tindog. Una-una luhod sa aton sini nga main anchor, aton sini nga Dios kag magtindog and face your problems, no? And face your bagyo. Face the world. Head up high, mga kabombo, no? Kay kaya taniya adya, no? Okay? Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa tak na alas 2, siling ko gani diriya sa atong palatuntunan niya. Makauluanwan kita diri, makakulukanta, makahaming-haming, no? Kag makapamati kita diri sa mga matahom, ang bahanon, kag syempre pang inyo sin mga kasaysayan, no? Antes naton nga pagabasaw na inyo sin mga kasaysayan, kay iban pagid nga mga segments diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ari anay mga kabombo ang pila naton ka mga pahanumdom. Magabalik aton sa palatuntunan kahapon lamang pagkatapos ginamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga napamatudan Puso mo. Ang aton siniya background music, no? Ang aton siniya nga background music, official soundtrack sang Bombo Radyo Bacolod's kahapon lamang program. Mga previews man na nga mga produkto sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival before. Ang mabatian naton instrumental version. Huwag nang mangamba kung ako ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Isa sa mga paborito naton mga kabombo, no? Andito lang ako para sa'yo, at sana ay malaman mo papunggi nyo to ka Bombo Harold kay si Miss Jazz makanta na lang giniya. Isa sa mga paborito naton nga banon sa Bombo Music Festival, Hanggat Ako'y Nabubuhay, no? Amo lang iya sininga title. Sa aton sa background. By the way, mga kabombo, no? Ayari na ang aton anay ho nga kahapon lamang today in history. Di bala sa nagligan nga adlaw aton gin-feature ang space race nga nagakatabo sadto, no? Paindis-indis sang duwa ka mga dalagkuan poderoso nga kapungsuran sa bugos sa kalibutan, ang Estados Unidos kag ang USSR o kun amo na karon ang pungsod Russia, no? Sa una, grabe giniya ang space race, no? Ang paindis-indis sa ginahimo nga project sang duha ka pungsod, no? Sa pag-explore, kadto, no? Sa bulan especially, mga kabombo, no? Ang pungsod Russia kag ang pungsod Estados Unidos. Diri sa aton sa rehiyon sang Asya, no, hindi man kita magpabitin. Amo ni subong aton siniiya nga i-feature sa inyo sa makadali, no? Kay sa kaangay nga petsa subong adlaw mga kabombo, Nobyembre 5, no, sa tong tuig 2000 o kung sang, by the way, sa sining adlaw gali ha,
we are celebrating the 124th anniversary sang natabo nga Negros Revolution. Today is Negros Day. Ang adlaw sa mga Negrense, mga ginadumdum naton ang natabo sa tong 124 katuig na nakaligad, mga kabombo, nga pag-ilinaway sa tunga sa mga revolutionaries kag sang mga nagsakop diri sa aton, no? Especially diri sa aton nga probinsya sa Negros Occidental, sa bahin sa mga Katsila, no? So that was November 5 of 1898. 124 years ago, mga kabombo, sang na lutos naton. Ang mga Katsila, hindi bloody, kundi it was a greatest bluff. Isa ka ploy, isa ka pagpanginto naton nga mga local revolutionaries, agod nga mapakurog ang mga dumuluong Katsila. Amuta na iya, no, especially sa mga bagunhon, my fellow bagunhons, no, dira sa Bago. Kaya duwa ka persa from the northern part, headed by Anesito Lacson, ang aton si local hero sa northern part. Kag of course si Tan Juan, no, Kapitan Juan Araneta sa southern part, no, headed by Tan Juan Araneta sa southern part. Amo ni subong aton sila dumdum. Yang ila tuya nga mga armas, tuya mga amakan lang, tuya nga ginrulyo kag ginpintahan itom, no, kag mga revolver to nga himo lang tuya sa mga kahoy, mga kabombo. Kay ti ang mga ari di sa sa capital, no, ang mga Katsila, especially dira sa Bishop's House, ara na da sila no nagalantaw da sa ila teleskopyo pagkakita nilang gaguban ang grupo ni Tan Juan, no, nga damo-damo may mga abi nila tuntuon gid nga mga kanyon, no. That is why may sigabong sa sang kanyon sa Bago subong, no. Nami kita ni kadto tuho sa mga bagunhon dira, no, kag sa of course may ara man niya program ang mga taga-Silay, mga kabombo, sa mga Silay Nons. Di amo na nga pagka-teleskopyo nila, ginkurog sila. Hindi nagitat ni. Hindi nagitita siniya makabato. Kay grabe, gidya, nagaguban, damo-damo sang kanyon. O damo-damo sang mga armas sutang. Pero abi nila, tutuod, gid kagali. Kaalam. Ang kaalam sa mga aton sining mga ninuno sadto nga panahon, mga kabombo. That is why we are so proud of celebrating today the 124th Negros Revolution, no? Ang ginakabig o ginatawag sa Spanish nga al 5 de Nobyembre. So wala labot sina mga kabombok sa akaangay nga petsa subong adlaw. Sana siling ko na ang space race man, no, diri sa Asia, kay hindi man magpabitin, no, nabinagid ang pungsod China kag ang pungsod sa India. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Nobyembre 5, una kita, no, sa pungsod China. May ginapabugal man ini sila mga kabombo, no, sa ila siniya nga program, no, sa ila siniya nga program, no, satellite sa bahin sang China, no, sa ila sini nga Chinese Lunar Exploration Program. Kay ti ang bulan gini ginatanaw kag ginaayam sang halos tanan. Ti ang China mayara man sila mga kabombo, no, kay sa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 5 sa tuig 2007, no, mga 15 ka tuig pa man lamang ang nakaligad. Sang ang China ang ila sini pinakauna nga lunar satellite sang pungsod China nga ginatawag Chang'e 1, no? Chang'e, no? So Chang'e 1 ang nag-orbit, no, sa palibot sang bulan ukon sang moon. Amo nang ila siniya nga ginapabugal, no, 15 years ago, mga kabombo, no, nangin madilag-on ila sini pag-orbit, no, sa bulan sa ila siniya nga spacecraft nga Chang'e 1. Ukon Chang'e, Yihaw, sunod pa sa ila sini sa Pinien, mga kabombo, no? Ang Chang'e 1
Isa ini ka unmanned, wala sang nagasakay nga tawo. Nga Chinese Lunar Orbiting Spacecraft, no? Wala sang tawo, diri lang na daya gina-maneuver mga kabombo. Kagkabahin ini sa ang una nga phase sang Chinese Lunar Exploration Program. So, hindi lang yan magpabugal ang mga taga-Estados Unidos kag Russia, kahit ang China may ara man. 15 years ago. Ang spacecraft ginhingadlan sunod sa ngalan sang ila siniiya nga Chinese Moon Goddess. Ang ila sini nga Diyos nga si Chang'e, no? When we say Chang'e, ang ila sini Diyos nga babae, originally known as Hinghe or Hingge, isa ini ka Chinese Goddess of the Moon. Rason man nga ti nangin subject ini sa several legends sa bayan sang Chinese mythology, mga kabombo. Amon ni ko nga ang of all names, amon ni ang ngalan sa ila siniiya nga spacecraft, ang Lunar Orbiting Spacecraft sang China nga Chang'e. Sunod sa ila siniiya nga Chinese Moon Goddess nga si Chang'e. Ang Chang'e 1 nga spacecraft, mga kabombo, gin-launch iniya sa October 24, 2007. Gikan sa Xichang Satellite Launch Center. Kag biya ini sa Lunar Transfer Orbit sa October 31. Tub-tub nga nagsulod ini siya, mga kabombo, sa Lunar Orbit gid sang kaangay nga petsa subong adlaw, Nobyembre 5, no, sa tong tuig 2015, mga kabombo. Sinigid man lang na iya, no, ang nasambit yang or 2007, no, kay 15 years ago ni natabo mo. So amo ni ang rason kung nga ang ginadumdum tang mga in-check ang ila sa ninangin madlagon no nga Chinese Lunar Exploration Program, no, ang Chang'e 1 nilang spacecraft nga naglibot-libot, no, nag-orbit, no, sa lunar o kung sa moon, mga kabombo. So, ang first picture sang moon ang gin-relay sa tong November 26, 2007. Amo nang gusto nila nga kuha sila sa mga images para sa ila sila pagtuon. Of course, ang November 12, 2008, ang mapa naman iya sang entire lunar surface ang gin-release kay pinaagi man sa kay Chang'e, no, nakaka-capture sila sang siniiyang lunar surface, no, sang ukon sang surface bala sang bulan, mga kabompo, no, nga gin-produce ini sa data nga gin-collect o kung ginkuha sang Chang'e between November 2007 and July 2008. Sa karon sa gihapon nagapadayon ang mission, especially, no, sa mga gin-schedule na ya, no, sa bahin sang pagtuon sang bulan, mga kabombo. Amo ni ko nga ang ginadumdum subong sa mga Chinese ang ila siniiya nga nangin madilag-on, no, nga pag orbit, no, sa bahin sang moon o kun sang bulan, mga kabombo. Kaya ang mission, ang types ng mission, siyempre, lunar orbiter mo, no? Gin-operate ini sang China National Space Administration. Ini, mga kabombo, ang iya sini nga mission duration, yati ang sunod sa ginplanuhan, no? 1 year, na-achieved ini, sa sulod sang 1 year man, pero nagdugay-dugay 1 year, 4 months, and 4 days. So nangin malagon ini ang ila siniiya nga mission, no, bilang kabahin sang ila siniiya nga Chinese Lunar Exploration Program, ang Chang'e 1. May ara pa Chang'e 2 sila nga spacecraft, mga kabombo. So sa piyak naman gabahin sa kaangay man nga petsa subong adlaw sa space race man naton diri sa Asia, no, hindi man pagpabitin sa China ang pungsod India, mga kabombo. No, kay sa kaangay man nga petsa subong adlaw Nobyembre 5, mga kabombo, sa tuig 2013, no, mga siyam ka tuig na nakaligad sa ang pungsod India ang naglunsar sa ila sini pinakauna nga interplanetary probe nga ginatawag Mars Orbiter Mission, no.
ukon iningatuwag nila nga MOM, also called Mangalyaan, no? Ang Mars Orbiter Mission ukon MOM ukon Mangalyaan sa ila sini nga Sanskrit yati Mangala ukon yana mga kabombo. Isa ini ka space probe nga nag-orbit man sa planeta nga Mars, sa red planet. Sumugod sa sadtong September 24, 2014. Apang gin-launch ini the same date today, November 5 sa itong 2013, mga kabombo. No, sang Indian Space Research Organization o kunang ilan sini nga ISRO, kag amo ini ang ginakabig India's first interplanetary mission, and it made ISRO or Indian Space Research Organization the fourth space agency to achieve Mars orbit. Pagkatapos sang Roscosmos sang NASA kag ang European Space Agency, mga kabombo, no? It made India the first Asian nation to reach Martian orbit, no? And the first nation in the world to do so on its maiden attempts, mga kabombo. Kaya ang mission type niya mo man no? Ang Mars Orbiter, mga kabombo. So, congratulations gali sa sa pungsod India kag China, no? At hindi man sila magpabitin, no, sa bahin sa ila siniya nga mission, no, sa bulan. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Antes natin basahon ng aton siniya nga sulat, yari ana aton si pampag-good vibes mga kabombo. Ang aton sini nga afternoon delight, no, pag pakita sa inyo kapag pabati sa sini nga matahom nga ambahanon nga ginatigluhan Pasko na. No, gikan diri sa kabugusan nga pamilya sa Bombo Radio Philippines, mayara kami ginhimo nga special production, no? Isa ka special video nga mabatian ang ambahanon, no, pamaskong handog music sa Bombo Radio Philippines nga Pasko na or Christmas time, agin perform sang Nanday Melvin kag Amabel Castro together with the Bombo Radio Philippines family. Yari mga kabombo aton lantuon ang Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga
sa ating lahat. Maligayang Pasko. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na. Oh, maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Paradyo Bombo! Number 1! So, from our Bombo Radio Philippines family, no? From our Bombo family to yours, advance Merry Christmas! 50 days to go before Christmas na lang, mga kabombo. Una kami ha, sa Bombo Radio Philippines. Kagyari na kita mga kabombo sa aton siniiyang main menu. Ang aton si pagbasa sang inyo sininga masulat diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ang aton siniiyang sulat no nagikan sa isa ka 38 anyos no nga taga siyudad sang Talisay. Ang sulat ni Onyok, ang iya sini iyang matudtod nga ngalan si Sofronio. Pero ang iya sini nga hayo si Onyok. Si Onyok, 38 anyos sang Talisay City. Ang iya sini kasaysay niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Onyok. Si Sofronio ako Miss Jazz aka Onyok. Nagapanuigon ako karon sa 38 anyos kag may asawa na nga tawgon ta lamang sa kay Sensya o kung si Inosensya man ni Miss Jazz. Ayan sini nga ngalan daw ang amon sini iyang pag-idaron mga ayara sa 30s pong amon siniyang nga mangalan Miss Jazz daw sinang una bala kaya amon si maginikanan amon na iya sang una mo ang ila siniyang nga mangalan namon do ka mga pangsot bala Miss Jazz. So Miss Jazz nagsulat gid ako agon nga pangayuan ko man sang laygay ka makapulo pa utwas bala ako sa sining akon sini karon nga ginaagyan. Una sa tanan Miss Jazz may bata na kami sang akon sining asawa nga si Sensya.
Ginpangaluyagan ko ini siya, Miss Jazz, kagin pakaslan. Bangod man kay ti nalamian ako sa iya. Para sa akon daw love at first sight ang natabo sa akon part sa kaisensya sa nakitaan ko siya, Miss Jazz, sa pinakaunang nga kaygaynan. Dra pa kami nakitanay, Miss Jazz, ha? Taga diri kami sa Talisay, pero dra pa kami nakitanay sa may syudad sa Bacolod sang isa sadto kapag pag-celebrar ninyo dira sang Mascara bala, Mascara Festival. Sa amo to nga panahon daw hindi pa tuya silinga amo na ka bongga ang paghiwat sang maskara. Pero ara kami didto, nagsugat anay kami didto, upod niyang iya si barkada, ako upod ko man ang akon si mga pakaisa, tigin pakilala kami kay may common friends ang mga pakaisa ko, ang sa iya si mga barkada, hasta na lang nga kami naman niya, Miss Jazz, ang ginpakilala for the first time, kag sugod sad to, wala ko na siya, Miss Jazz, ginuatan, bangod kay na love at first sight ako sa kay Sensya. Sa malipot nga pulong, Miss Jazz, ginpangaluyagan ko siya, kag masilingati ang pagkilala ko bala sa iya na kadepende sa akon sila na batyagan, no, nga nangin attracted ako sa iya sang una ko siya nga nakita. Nagdra na lang gid ako yung nagbase sang akon sila iya nga pagpangaluyag sa iya kay ti I was so attracted nga ti nanamian gid kuya kagin pangaluyagan ko siya, Miss Jazz. Kaga sa dalayon ti amo to nakilala ko naman ay sini nga mapamatasan. Pero nakilala ko lang gid sang lubos ang akon sini iya nga asawa nga si Sensya sang kami ang nag-upod na sa isa ka balay o diri sa Talisay. Kag amo na, Miss Jazz, nakilala ko gid siya sang lubos kung sino siya amat-amat. Kag ti ako man hindi man kuya siling nga perfecto man nga may mga hindi man ako manami nga pamatasan pero nangin responsable ako no bilang iya sini nga bana mapinalanggaon kag subungan no ang amon sini iya nga mga kabataan ang amon sini nga bata, Miss Jazz, isa pa man lang mo kaya sa kapigado subong sang panahon. Munang rason ko nga ang hindi mamahambal ni Sensya nga ginapabayaan ko sila. O galing, Miss Jazz, no, sa akon nga bahin bilang iya sini nga bana, ginahimo ko gidyang tanan, no. Sa liwat responsable ako sa akon sini nga asawa, sa amon sini nagamat-amat dako nga bata, Miss Jazz, kag sa pagpaeskwela, paghatag sang maayo nga basdam lang no sa amon sini nga bata nga lalaki nga ti palangga ko gid, Miss Jazz, no agon nga matagan siya sang maayo nga edukasyon apisar santi sang ginatuwag balang kapigaduhon kay asawa ko, Miss Jazz, wala man ni siya nagatrabaho mo kay undergrad ini siya, Miss Jazz, ti siling ko ako na lang gid ako tanan kay ang papel sang akon si asawa nga si Inocencia ti siya ang nagabatiti sa amon sing nga bata. O galing, Miss Jazz, kay ang akon sing asawa may batasan bala nga daw ang gusto niya yang baklon niya gid. Ara bala, Miss Jazz, nga wala siya nagaulikid nga ti amulan na iya ang akon sini nga kita. Ang akon sini iya nga means bala, ang akon sini nga ginakita no sa akon sini nga pagtrabaho ang mahatag ko sa iya nga kada sweldo namon, Miss Jazz. Kung kaisang iya sini ginapamakal nga gusto baklon, sobra pa, no? Kay may ara man na siya nga iya man niya nga ginatago-tago man nga kwarta, kay may sarang-sarang ng akon sini iya nga asawa. Diri sa may syudad San Talisay, kay Talisay noon gid kami, Miss Jazz mo. Plus mga ti ni siya nang may extra man ni siya income, no? Pinaagi sa online bala, Miss Jazz, da may online job na siya. Ti may ara man na sa extra income, ti lipay man ko. Ugaling kay kun iting bo na iya sini extra income kang akon, kag kun may baklon na siya nga gusto niya baklon, Miss Jazz, why na siya nagabali kun bala may bilin pa kami. Amo na, Miss Jazz, ang akon sini iya nga pinaka-problema sa asawa ko. Kay wala na siya nagapanumdom kung bala may bilin pa kami, agud igasto namon sa mga kinahanglanon namon pagka-dason nga mga inadlaw. Tiya mo na, Miss Jazz, kung kaisa nagailinaway kami ng adua, kay mangayo naman na siya sa akon pagkatapos nga may baklon na siya, like for example, appliances sa balay.
Tiway man na problema, Miss Jazz, kay ti para man na sa amon, kag ako yung naka-intsyende, gid ko ti asawa siya mo. Asawa siya, kabalo siya kung ano ang mga kulang sa sulod sa balay. Pag-beautify sang amon sini balay, although nga ti hindi kami ang manggaranon. Amula na ugaling bala, Miss Jazz, nga siling ko, okay man na, kay nagapanuto ang akon si asawa, o ginapatahom yung amon sini nga gamay nga balay, ang amon si makinanglanon nga appliances, ugaling kay kung kaisa nagakautangan ako, Miss Jazz. Siya amuman, ti sa masami gahambalan na siya sa ako niya nga han, or unyok, nyok, pwede lang nga ti imo lang anay ang down payment kay may baklon ko to ho kay ga-sale. Ti kalabanan sang sale, Miss Jazz, do amo-amo managyapon ang iya sini nga ginapataasan na nila sa mga department stores, ginapataasan na nila, pero ila sini iya nga gin cut down abi ginapagwa nila. Amo nang original price nakabalo ko na, Miss Jazz mo. Kay nakatrabaho man ko sa isa ka man nga daan sa isa ka department store man dira sa may Bacolod. Antes man ako nakapangina sang akon gid sini iya nga nga trabaho. Tiyan mo na, Miss Jazz. Tiga, na siya kung pwede, ako lang kuno ang ma-down. Hatagan ko na sa sound down. Pagkatapos, kung na siya, mapikiti na siya, Miss Jazz, kay uli ko na naibaluan nga ginautangan niya na sa lending. Ang bulan na, no, kung ang kulang nga ihatag sa ang balayran namon, kung kaisa gahambal siya, kung ako magyapon ginakutot. Amo na bala, Miss Jazz, nga wala siya gadumdum. Nga dapat ang iya sini nga ginagasto o kung ginabakal, ang ara lang bala within sa amon sini iya nga matipon nga kwarta, kahit may bata pa kami mo. In fairness, Miss Jazz, ang asawa ko, hindi ni siya siling palabakal siya sini iya nga mga kinahanglan, no, ako pa nagani gabakal siya, kahit ang importante, dahil ang amon sini nga bata, nga lalaki, nga hindi man bala madulaan man abi sa mga panapton nga ti tamtangan nagadako may mga barkada naman. Ang lang daya, Miss Jazz, ang kung ano ang bida to sang iya sining amiga sa pagbakal sa mga appliances kalabanan amo gidna. Nagakautangan kami. Di amo man na mabakal na siya bisan nga kung kaisa siling ko wala na tada sa may pahanunot. Kaya ako lang bahala kay pangitaan ko lang na. Siya bahala, pero kung ipakpikiti siya sa bayad na niya, Miss Jazz, saging kwa ito nga ginlay away nga appliances, so tanan na lang na. Kaysa gayuhom lang ko na. Okay man, kay ti amat-amat man nga ti disente ang amon si balay, kag kompleto naman sa appliances. Ugaling kay sa tiun nga na bala, may kinanglanon kami nga baklon, especially ang basic needs namon, ang pagkaon. Kaya isa, Miss Jazz, nagakagutman kami kung alang-alang ginaamo si kwarta, kaya ginauna yatuya ang balayran. Kung kaisa, ginabutong ko na lang na ang mga inadlaw, agud lamang, nga magsweldo naman kami kang mapahanunutan ko naman ang iya siniiya nga mga extra expenses, balayran, saging pangwa niya ng appliances. Amo ginamis, masami, Miss Jazz, ang amo si ginaawain nga sa subong nga nagsulat, git ko gani, nga pangayuan ko man sang laygay, kati makapulo pa utwas ako nga why gid ko problema sa asawa ko, pero isa lang gid kag ang isa na ka nga diferensya sa iya ti dako gid nga problema sa ako, Miss Jazz, ga sakit ang ulo ko magpanumdum nga di naman ako ini makakuha sang inugbayad sa mga kautangan niya sa mga appliances. Ti Miss Jazz, kung kaisa ko na siya ginapabati-batian. Kay sensitive man na siya, Miss Jazz, sa akon mo. Ti amo na nga careful man ko. In fairness sa asawa ko, mapinalanggaon siya nga iloy. Kasi sa akon man iya mo lang nagaling ka pala utang. Miss Jazz, anong buhaton ko sa asawa ko nga si Insensya man? Kaya daw na ko bala sa iya, bala nga hambalon gid siya diretso, bala nga hindi ka maghagay ka utang. Kay kung ako man lang mabayad, ay may online job na siya extra sa Miss Jazz. Salamat man ko gani. Pero ako magyapon ginakutot niya kung wala siya sa inugbayad. Ano nga akong buhaton, Miss Jazz, sa akong sining palautang asawa man? Paliw gatagi ako sang naygay. Ang aton sining letter sender, no, si Sofronio, aka Onyok, 38 years old, sang Talisay City. Well, Onyok, tuod, no? Ti kami ang mga asawa, kung pwede pa lang yan, ti part niya sang amon, siniiya nga,
nga ano ba lang nga ti syempre mga handom namon sa kabuhi, no? Kami iya nga mga asawa gusto namon nga ti makaangkon sang balay, makatukod sang balay, makaangkon sang kaugalingon nga balay kag duta, kag mapatahom ang balay. Ati amo na yang kaming mga asawa mo, amo na yang amon si papel ang mga basic needs, no, mahimunan adlaw-adlaw nga tanan. Ay labi na gid sa mga kabataan, ti maayo lang kay isa lang inyo sina iyang bata, no. Amo lang na ugaling, no, ipa-intende mo lang sufron nyo. No need to make war. Nga sunod pa sa imo gani kapila na kamo ka beses nga ginaway bangon sina. Pa-intendihon mo lang gid ya, no. Kay base bala hindi na ya balay na ano gid na grass, no, sa imo sini iya nga asawa nga si Sensha nga abi niya okay ka lang, no, abi niya ti gahuo ka man kun ano gali ka budlay, no, nga mag-cope up sa iya sini mga inutangan, ikaw magyapon ang ginakutot, ti paintindihon mo siya masakitan siya kay ti kamatuoran mo nga kinahanglan niya maggasto siya within your means lang, no, sa inyo lang gid nga masarangan. Kay kung sobra na tidak na malibog ang inyo sin nga ulo, paintindihon mo siya nga ti pasensya lang gid. Kaya amula niyo, kung may baklon ka, amula ni, hindi ka na da magpalapaw, dasun lang. No, kaya when it rains, it pours, kung may mga extra ka da, I'm sure, no, onyok, no, may mga sidelines, etc. This coming December, may mga, ano ba lang, mga 13th month, etc. etc. Kung mga amo na, pwede na, no, makapagagamay si Sensha. Pero sa mga pang adlaw-adlaw nga tanan, ti paintindihon mo siya nga, wala tasang inugbayad sina. Mahuyan kita pila ka adlaw sa ginautangan mo, kag base makasuhan pa kita. Kay kasagad na sa iya bala mas just bala magjagol-jagol nga pero kung ako yung sakit ang ulo ko kay ako man yung pangita sang ano mo inugbayad. Di siling ko amo na gani nga sufron nyo, hambalon mo gid ang si Inosensya nga asawa mo nga stick lang kamo sa kung ano ang masarangan nyo, no? And wera naman na, no, na amat-amat yun na ano pang iya sini nga baklon, no? Ipa-intende mo siya iya nga ti base pila ka adlaw amo na ang mangin tunaan sa aton si dako nga problema kang maapektuhan ang aton sini iyang pagsinalayo, aton sini nga relasyon, no? Pero although nga hindi man na iya rason nga ti binulagay gid kamo bangon sang kautangan nyo, pero damo na baya, no? Damo na nakilala ko yang nga grabe bangon sa ila sing nga utang, ahay nagkalabugra sa ila relasyon kay ti hasta sila mismo yan ti wala na sa may mo sila na mismo ang naga-ilinaway, no? Ang utang dapat gid bayaran suno sa naka-schedule. I-remind mo gid na sa kay Sensha, no, pasensya na lang gid siya. I-ano mo siya hindi, although sensitive siya, masakitan gid siya, pero ti sino pa ang makambal sa iya, no? It takes two to tango. You and your wife alone nga ano na sa inyo sini nga problema. Sang problema sa imo sini nga asawa abi sa pagpangutang. Ano mo siya kung sa ano pa isawayon mo siya, ipahanumdumon mo siya in a very nice way lang, no? Parang basi bala kay ambal ti do ka okay mo lang sa bana ko Ti paintindi mo sa iya once and for all, okay? Unyok, salamat gid, no? Parang inyo gani hambal ko gani, no? Ano lang hagan-hagan lang kita sa aton siniiyang celebration sa December until sa New Year kay parang ang New Year wala sang kautangan. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Salamat gid sa inyo sa paupod. But before that, arian na yung aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Nang aton sini katapusan nga part, no, diri sa aton siniya palatuntunan kahapon lamang. We are sharing the precious words of God from the Holy Bible. And this time, this is taken from the book of Romans, chapter 8, verses 31 to 32. Dra nagasiling sa Ingles nga pulong. What then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also along with him graciously give us all things, no? Amo na siya gani kapalangga nga klase sang amay naton sa langit. Aginhatag niya ang tanan-tanan sa aton, no? Kalakip na iya sini iya nga bata, no? Wala niya gin spare
Ayan sini nga bugtong anak ka si Jesus. Bangod sa iya sini nga pagpalangga, gin-give up yang iya sini iya nga bugtong nga anak. Ti, sa amo na, sa aton sini nga mga kinahanglanon, ang aton sing basic things, hindi pa naihan pag-ihatag sa Diyos sa aton. Kaya ti, ang iya sini nga precious son nga si Jesus Christ, sinatag niya. Ayhan ang aton sini iya nga mga kinahanglanon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Hindi niya pag-ihatag? Of course, no? Graciously ihatag niya ginina sa aton tanan-tanan. For if God is for us, who can be against us? In all aspect, no? Sa tanang aspeto sa aton si pagpabuhi, amo kita sina kapalangga sa Dios. Rason nga kung nga amay ara kita sa December 25, Christmas Day, to remind us that God really loves us so much. No, kay ginhatag niya piti iya sini nga bugtong anak na si Jesus. Romans 8:31-32. It's bye-bye time na sa gapon niya inulagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara